Coconut oil. Tiara na sa ditribayo. Amo na mga bintaha, malikawan mo mga sexually transmitted disease, malikawan mo ang UTI, malikawan mo ang TB, malikawan mo ulcer, kung adlaw-adlaw ka gainom D3 Bio. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawal. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan,
Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 7:11 na sa ngaga. Ini nga oras nga durungid sang kaaluan sang extend food supplement for men. Kung gusto nyo ba lang nga magpag-on, magbaskog ang inyong kargada kag magnami ang blood circulation, magtumar lang sang extend food supplement. Tugay na nakabaton kami, wala pa gyapon. Pero kay sa amo niya, kay di, bes kamunikan kami talay, mauyan pa kami tanan ni Captain. Tugay na gini nga, wala pa na kayong dalan na mundi, doon namin na lang yung taramnan para mapuslan. Ini na ang tion, ngay palabot sa kahanginan, mga reklamo nga dapat pamatian, mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5! Pagpangabuso ay ginapaboran ng mga opisyalis ng gobyerno, ginatapakan ng mga kinamatarong sang tagsa ka mga individual, mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar, aton ipalabot sa nakatunda kag diskusyonan sa kahanginan. Dili lang sa Ireklamo mo sa K5! Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5! Maayad-ayad nga aga mga ka-K5. Good morning sa mga pinalangga naton sa pito ka distrito sa siyudad sa Iloilo. Kag 48 ka mga kabanwahan lakip na ang component city Sampasi City sa probinsya sang Iloilo. Sa aton nga KIS o kon K5 Iloilo Solid Supporters, Taxi, WVTC Patrollers, K5 International Fans Club, sa aton nga listeners kag viewers abroad, sa jeepney, tricycle, e-bike drivers, syempre sa aton merkado publiko nagabaligya utano guys da manok kag baboy, kag sa din man makuto barabutan sa aton nga pagbaragwag. So nga adlaw sang Domingo, Nobyembre 24, 2024,
diri sa ireklamo mo sa K5. Kag ako naman ang inyong alagad mga ka-K5, si K5 Aaron Refollo. Welcome na sa aton nga mga kaka-K5. Kaya to naman pagdiskusyonan ang makakalatol sa ulo nga mga reklamo, isyu, mga pasaway sa balibot, kag mga balita lokal, national kag international. Yari naman kita mga ka-K5 sa isa naman ka panibag-o nga o kon na Domingo na naman nga adlaw. No, kada sige lang kidya sa nga adlaw naton. Kada Domingo ya basta makabugtaw kita. Mga ka-K5 ang botsalingon, gina-bless kita sang mahal nga makako. No, gina-bless kita sang Ginoo naton. Kay ti swerte ka na ina makabugtaw ka kada Domingo no. O kon kada adlaw-adlaw mga ka-K5. Pero ti subong nga adlaw, ti o naton nga magpasalamat sa mahal nga makako sa wala untat nga grasya nga ginatag niya sa aton. No, sa mga oportunidad, mga blessings sa aming mga kabyanan. Dapat kita magpasalamat sa buong adlaw. Dapat agad pa kita nagbugtaw. Nag-attend kita sang first mass. No, sa matagsa ka mga simbahan naton diri sa may syudad sang Iloilo, no, kon sa pila ka mga distrito naton diri. No, pagpasalamat kita mga muyo sa grasya nga nabato naton, magrepent kita sa aton nga mga kasalanan, mga ka-K5. This time, tutok ka mo da sa mga K5 naton, palihog mag-react, comment, kag pa-share sing aton nga live mga ka-K5 sa ireklamo mo sa K5, no? Kag diri na makitaan sa K5 News of Family Iloilo 88.7 mga ka-K5. Nakainom na ba ka mo mga ka-K5 sa DTX Coffee Mix? Ang para sa mga ipay-balo talang, kadamo sa makuturan naton barang nga mga naga-healthy living. Pero wala sila kabalo no kalabanan sa ila. Wala nagainom sa gusto nga kape. Kung gusto niyo barang nga magniwang, mas malasig ang pagniwang ninyo, di nag-exercise na kamo, dapat kapihan nyo pagod sa DTX Coffee Mix. Kaya ang DTX Coffee Mix, kayo mayara na sa sangkap, sang sugar cane extract, chia seed, kagang ampalaya extract mga ka-K5. No, kay tiin ang mga ingrediente, sarang nga nagapaniwang sa aton, nagapa-detoxify sa toxin sa aton nga lawas, kag tiin kape perfect kini sa may mga diabetes. No, kay ti kay mara sa sangkap nga ampalaya mga ka-K5. Ang chia seed sa marang numero 1 kag isa ka manggaranon sa fiber nga muna nagapa-detoxify sa aton toxin sa lawas. Ilabi na gid sa nabutayan ba na magpamuhin kada aga o kon kada adlaw no, labutan pa sila taga pila ka adlaw antes makapamuhin. Man ako sa inyo inom kamo sa DTX Coffee Mix na mga ka-K5 ba. Parang luwas kamo sa baratian sa aton nga internal organ sa mga ka-K5 naton. Sige, magatamyaw kita nay. Good morning. Karing kadamo sa nagatutok sa aton. Pagkatamyawon tanay nga aton nga mga viewers diri sa mga ka-K5 ta. Ginatamyaw ta siyang may layad gaga si Mikay Reyes, si Ma'am Nene Rosemary o kun Rosemi Bagaforo Bailaran. Ambalya, good morning mga ka-K5, pa shout out Bailaran family sang Juanico Banate. Okay, kay Zumel Canillo Abayon. Ambalya, good morning from Salay City, Negros Occidental. Dangat ka pa ba, no? Dangat pa rin aton nga pagwaragbag sa may Negros Occidental mga ka-K5. Kay Jumel Canillo Abayon, sila niya shout out Abayon and Galgami family, solid from sila. Thank you gid mga sir, no? Good morning kay Kagawad Merijen Simula Barifoyo, siyang sityo Igbalangaw, Barangay Taslan, ano man to aton man? Taslan sa Namakin, Iloilo. Naidlaw mata sa inyo, maguli dyan ba? Mamasya lang kita dyan sa may Banwasan sa Namakin. Sunod kay Sir Fred Pascala Dio Campo. Sir, good morning. Okay, ni Beth Panuel. Ambalya, good morning. Pa-shout out kay Josephine Parado. Salamat sa cake ko, no? Mayo na ng may cake. Kay Sir Fred Pascala Dio Campo. Good morning. Ginatamyo naman si Bots Florentino dra sa may Molo Kapihan nagatutok sa aton. Si mga opisyalis sa barangay naton na nagakapi-kapi subong sa barangay Katiringban Molo, ilabi na si Tioy Kyot. Nagabrigya saging dralin pa sa may Banwas ang Tubungan. O kanamin sa saging mo sang Ligat yung Domingo ba?
Si Noel wag dara sa barangay Katilingban Molo ang mekaniko. Sa mga pumunuyo da sa barangay San Pedro Molo sa barangay Kasing-Kasing. Okay, Kap Kalsado dra. Nalipat kita to kay Tiyoy no tuman. Tingin ta tawaan ta ba radyo niya mamati gid sa kono. Nalipat ko sa pangalan niya. Dara sa may Molo kapihan para na ka mga ka-K5. Kag sa mga kultura naton nga mga Green Guard, mga kapurisan naton, mga otoridad sa may Esplanade. Good morning. Nagalinagabong to radyo nila to. Mga security guard naton sa may Western Institute of Technology nagatutok sa aton. Ang kaya sila pag nagapamati, sa may Baldosa La Paz, si Sir Cliff Acosta II. Good morning, sir. Nalipat kita maghapit sa imo da ba? Pag isa pa na idlaw kita maghapit sa inyo kay Nana Immaculate. Kay Sir Jomel, ang banya solid from Barangay E. Lopez, Silay, mga ka-K5. Okay, this time ka-K5 Lawrence Kaonta, si K5 Karen Badilla, na i-check ta kay ti may pila ka mga dalan king pangsiradaan, kay ti may activity, ang sudad sang Iloilo, check ta kung anong activities yun kung anong ginahiwat sa buong adlaw, kung pila ni kadlaw ang ining aktibidad sa mga kabanan, i-inform ta mga publiko naton, i-inform ta ni sila, palabanan sa aton, di wak balo kung anong mga dalan din pang sirado, mo nang mas magbiyahe bla makuturan ta, tiway kay iba na business sa trabaho nila, talagsama rin niya mag-open niya sa mga social media accounts nila. Basi kung iban gani, way panigan sa mga FB accounts, ginapa bati, iba kalabanan, nagpamati man sa mga radio stations, kung anong mga updates dala naton. Pero tiluwas sa mga ginapang repair nga dalan, at may pagsaradaan nga dalan sa subong nga kaywatan sa nga aktibidad sa mga kabanan. I-check ta para maging aware ka mo mga ka-K5 kung anong dapat agyan, din ka mo dapat mag-agi, kung dapat kung maglagaw ka mo, magkatuan ka mo, mga importante lang malataning nga mga dapat kagkaratuan. Okay, this time, nakastandby na sa linyas, nakastandby na sa patrol, si ka-K5 Karen Badilla para sa Situational Report, mga ka-K5. Ka-K5 Karen para sa Situational Report, standby! K5 News FM Live Report. Ka-K5 Karen, good morning. Ka-K5 Aaron, kumusta ang akon nga sunod? Klaro kita K5 Karen. Sa subong Ka-K5 Aaron, diri kita sa may tawag sa may Morieloni pala sa city proper. Lapit kita diri sa may Iloilo Freedom Grandstand, kay may hiwaton diri subong race boat sa Iloilo River Dragon Boat Dragon Boat Festival 2024 Ka-K5 Aaron. Actually ang ila ni nga schedule alas 7 subong nga aga mag-aumpisa, pero dito subong padayon diri ang ilang preparasyon kag sa na-mention mo Ka-K5 Aaron nga may pila ka mga dalanon kita nga sirado, especially ang mga lapit bala diri sa may Morgiloni Ka-K5 Aaron so para sa ihibalo lang yung sang aton yung mga kauturan nga base man niya sa traffic advisory sa Iloilo City Traffic Management Unit nga no entry ang dalanon sa Morgiloni Street, Aldiger Street going to Guangco Street Ka-K5 Aaron, then ang Morgiloni to Arsenal Street going to Aldiger Street, Morgiloni Ortiz Street going to Peralta Street, JM Basa Street, Peralta Street going to Morgiloni Street, JM Basa Street, Guangco Street, pagadto naman diri sa may Morgiloni, then JM Basa, Arsenal Street, going diri sa Yapo sa may Morgiloni Street Ka-K5 Aaron. So sa ruta sa mga salakyan naton, ang inbound, ang tanan nga mga salakyan nga coming sa Morgiloni Street going to Parola Wharf, mahimo ni sila nga mag-turn right sa Arsenal Street, kag mag-turn left naman sa JM Basa Street, kag straight pagadto sa may General Hodges Street, kag proceed sa kung diin man niya ang ilang destinasyon Ka-K5 Aaron. Then sa outbound, ang mga salakyan nga coming from Parola Wharf going sa Lapos District, mahimo naman niya nga mag-turn left sa Hervas Street, then turn right sa De La Rama Street, kag turn left liwat sa Calasan Street, kag turn right naman sa Zamora Street,
pag turn right sa gyapon sa may J.M. Basa Street, subong man sa Aldegar Street. Kag pag-abot niya sa Aldegar Street, mahimo nga mag-turn left sa Mall Yeloni, kag proceed sa kung diin man niya ang ilang place of destination K5 aron. So sa subong nga aga sa mention ta na hiwaton ang race proper at karon sa hapon amo naman niya ang awarding pag closing ceremony K5 aron. Kung mahibaluan kapin 500 sa paddlers ang magapasakop halin ni sila sa Iloilo, Cebu, Bohol, Manila, ag ang iban sa Boracay Island, no, sa probinsya ng Aklan, K5 aron. Okay. So, sige, K5 ka rin. So sa subong ang makit-an diri naton sa K5 aron, may hindi lang kita sigurado kung ano na diyang tawag nila ka K5 aron, no, pero may mga kita mo ng boya na pala sa K5 aron, naging pang plastar na diri sa may Iloilo River kanti karon bantayan ang pagpaimbisanay ng aton yung mga itawag sa mga magkapasakop sa Dragon Boat Race diri nga pagaliwaton sa Mall Yeloni Street sa city proper K5 aron. So makita man diri naton ang aton yung mga kapulisan, especially sa pagtunguna man sa Iloilo City Police Station 1 since sakop nila ang sambit nga area. Pagpila ka mga law enforcers naton K5 aron agud yang maghatag or magbantay man sang seguridad diri sa nasambitan nga area K5 aron. Okay, before ka mo na mag-proceed K5 Karen, kamusta ang aton nga dalan? Kamusta ang dalanon ta? Sa subong sa aton man nga paglibot-libot sa pila naton sa mga dalanon kay ang since Sunday subong K5 aron mahulog tawhay ang pila naton sa mga dalanon, no, dira sa may especially dira sa may distrito sang Haro, La Paz, going diri sa city proper, especially nga sa na mention ta na may pila ka mga dalanon diri ang hindi pwede sudlan K5 aron. Okay. Sige, K5 ka rin ang tiyempo naton. Kamusta? Hanap ba nga magulan? O kundo ka namin isang butlak sa kadlaw tada? Oo, nagatagigid ang init. Subong K5 aron. Aga pa lang medyo mahulo sakit-sakit na ang biti isang init. Pero K5 ka rin tungod sa, gabiti ang init, gabatsa ka na sang init. Nando ka kasubong man sang pagpalangga niya si Mo? Sinoman. Doon hindi ka subong kabatsang init. Init sa tiyempo siguro ti oo. Ati biko gabiti maninit na kanang balya sa kon di utek yo. Ay gali ka. Oo. No, speechless ako how. Sige K5 Karen, maraming salamat gid sa imong report. So sa dugang nga mga detalye no regarding niya sa Iloilo River Dragon Boat Race, bantayan niya sa Facebook page natin kay magda-post man kita sa pila ka mga update diri K5 aron. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix nga K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Mga kabera na batian si K5 Karen Badilla haligikan ra sa aton patrol. May aragli sa ginapatigayon nga boat race mga K5 subong adlaw. May mga amoning activity no dra sa may area sa Mall Yeloni City proper nabatian ang pinaka mga kanto no ang ginpangmitlang ni K5 Karen Badilla sa rin sarado ini siya no kay ti sa kay gayunan o kon sa pagiwat diri sang aktibidad mga K5 sa luyag nga wala man ang olobrahon, wala turunan, wala sa sulokton nga utang ako nanumanda nga mga olobrahon. May mo nga ti pamasyar kamo to sa may niya city proper bisita kamo top da pamilya mo da banding kamo da sa mga mahilig bara nga maghilig sa boat race bala no kadto kamo to magpalingaw-lingaw kamo no kay ti amo ni kanami may mga activity bara sa syudad naton amo nang nagaka-attract pagid sa mga turista no mga pangayaw no makita nilang syudad tabaw katahom gali ang Iloilo River tagali katahom pwede gali mahiwatan sa kaangay sa activity o de bla no pamasyar kamo to mga mama kag papa tatay kag nanay dalas to kiginday banding kamo didto sa mga K5 naton ati subong nga tinagabiti ang init hindi ka mo magkalipat kit maginom sang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C sa mga K5 naton nga ti bisan din ka nga magkadto naman nga trabaho ginaobra mo
kung grabe ban perti man balas di mo sa paggabako-bako mga ka K5 kung bisan din kandangat kalagaw da, no, hindi ka kabatsag sang kapoy, hindi ka trangkasuhon pag hilanaton pag maglain ni mo nga pamatsag kadi magtumar lang sa MyTC ang alkaline base nga vitamin C sa mga K5 naton. Before sa headlines naton nga natamyota si Hudlo Montana, dan like and share na mga ka-K5. Okay, bro, Jojo Bautista, shout out mga ka-K5. Kay Maribik Parinyotasan, shout out. Apol Talasan, Macor Involves Company, Bingstan, and William Tan. K5 niya sa family, Wido. Thank you, good ma'am, no? Kay Sumil Canillo Abayon, pa-shout out nga kon nga mayor sa may barangay Ilopez, Silay City. Okay, na mabuot kinsa ti tanan man kita mabuot yung mabidoligo na. Okay, Tristan Mayet V. Gulay. Good morning ka K5 Aron. Kay Johnny Hakias, good morning Sir Aron. Tamyaw pamilya Hakias sa Pototan. Salamat. Kay siyempre sa mga kultura naton dira sa may Banwa sa Pototan, may dayad nga agad kay ninyo mga ka K5. Mga ka K5 para sa ato yung mga headlines. Ginaligar, minilyon nga balor sang duta nga wala maparte sa Iloy sa mag-utod sa may Banwa sa Santa Barbara. Ginreklamo sa K5 News FM Iloilo. Gwardya ginbono patay sang kaupod man nga gwardya dira sa Banwa sang Liganes. Iloilo Fishing Port ginareklamo sang opisyal sang mga barangay bangod sa ilang nga mga pulisiya. Nabatian nato ng aton yung mga headlines mga ka K5. Ang itong mga headlines builog nga kitadulong sa inyo sang kalawan sa DTX 500. Ang DTX 500 kung may arak kabaras sang diabetes, liver, kidney problem, kagano pang nga mga baratian sa aton nga mga organs o kung sa lawas naton mag-inom lang sang DTX 500. May arak ka man katarata, arthritis, ano pa da mga heart diseases, sarang agad sa nga mapatap na mga ka-K5, mapahaganagan, madula, no? Diin ba na mabakal ang DTX 500? Mabakal ni sa mga kabanan na sa may klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amel Itang Uy. Sa may iping lang sang Robinson's Place Haro o kung sa may Haro sa mga butika ka malapit sa inyong lugar, mabakal man siya sa mga kung ma-add to cart man sa gani sa may Shopee o kung sa Lazada mga ka-K5. Ginatamyo taman si Johnny Hakias, gana po kakon bata. Sir, si May Joy Mia kag Mark Louie. Okay sir, good morning Sir Johnny. Good morning Sir Aaron. Okay, good morning da mga ka-K5 nato. Hindi magkalipat mag-share, comments nga aton nga live. Mag-react ka mo dira no. Ako yung pinagi sa pag-share nyo, ma-informan iba naton nga kauturan na nahanungod sa mga reklamo bla. No, kag timabatian nyo man, kag may ideya ka mo, kung may gusto ka mo ireklamo, may ideya ka mo, kung sa diin nyo na ipadangop mga ka-K5. Kundi dari lang sa K5 News FM Iloilo mga ka-K5. This time, kung ang reklamo naton, una tang reklamo, ining ginaligar, no? Minilyon nga baloro, sang duta nga wala maparte ko, no? Sa Iloy, sang magululutod, sa may Banwa sa Santa Barbara, kagabi pa nga kahapon pa nga reklamo, di kalikay ti day off naton, pero ti subong, back to work ta kita, agaw pa lang ti gin-cater ta na ining complainant. So this time, i-check ta ang koreksyon naton sa tag-reklamo nga si nalilangkay yun na pangita na pangalan niya nga si Sir Duni Huamar, isa ni siya ka PWD mga kabanan. Basta PWD gani mga K5, ito actually family matters para ni Tani, pero nagreklamo siya, isa sa ka PWD, o pamatian tang nga bahin, no?
subong ginaplastan ni K5 Lawrence Suliman ang koneksyon naton sa tigreklamo, no, kay ibalo naton na, no, ang side niya anay kag kung makuha ni sa isang side, of course kuha naman side, no, ang ginareklamo niya kung niya maka-explicar man, no, kag dito kita mag isa-isa pang sipad-sibaton tani ako anong dapat himuon nila, no, kung matuod la no nga tawagon sila nga wala mapartihan kung man ang ilang iloy, sa mga ka-K5 naton. Standby. Okay, sa mga K5 ta, before nga ginaplastar pa ni K5 Lawrence Espea Suliman ang aton nga connection, magatamyo kita na sa mga pumuluyo dala sa may barangay tan sa Timawa City proper, sa mga taga Rizal pala dos da ilabi na kay Julius Lacerna, sa mga Lacerna family dala sa may barangay tan sa Esperanza City proper, ang aton nga TI teacher Elizabeth Lacerna Sangulyas dara sa may barangay Igapang, San Joaquin, Iloilo, nagailapit ba nila nga pista na sa may barangay Igapang dara sa bulan sang dara sa bulan sang Pebrero. Nagasundanay na sila sa piyesta dara sa bulan sang sa barangay Tastan, San Joaquin, Iloilo. Okay do pigado gid signal niya ko, no. Okay, wala sa nagasabat. Sige, balikan na naton kay K5 Lawrence sa Ilokitanay. Unahan tani ka K5 Lawrence ang reklamo ni sa Iloilo Fishing Port pala. Kay K5 EJ ni amalya. Amas ang tagreklamo nga bangod sa bangod sa ilang mga pulisiya, i-check ta kung anong mga pulisiya mga kabanan. So standby ka K5 EJ Cordoba, ginaplastar karon ni K5 Lawrence Suliman ang koneksyon sa Imodra, no? Agon niya mabatian sa gato niya publiko kung anong reklamo ni. Ay, baloon ta sa mga K5 naton. Okay, samtang standby ka mo dira mga kabayan, nagapatutok ka mo sa aton nga live. Naman guro sa inyo, way pangapi guro ay. No, bakal ka mo dira mga K5 bara sa kadto ka mo bara sa Shopee kag sa Lazada. I-search sa balang DTX Coffee Mix mga product ni Dr. Emil Oy. Makita nyo na mo, no? Kung way ka mo sing time nga magkadto pa diri sa may Ilopes, diri sa may Haro, sa Klinika di Alternatibo mga ka-K5, i-add to cart na lang na. I-add to cart na lang. Kag ang rider na lang na mag-deliver sa inyo sa mga product ni Dr. Emil Itangoy. Good morning kay Nene Sean Presya. Ma'am, good morning. Kay Ma'am Bing Space J. Kay Ma'am Maritalia Michelina, nagatutok sa aton. Kay Ma'am Ann Elavensione, nagatutok man. Kay Ma'am Rosbic Branya Talaron, Mrs. ni K5 Jason Talaron, good morning. Kay Johnny Hakyas, greet ko ang ama ko nga si Presi Pedraha sa Italy. Yes sir. Sa mga OFW naton, good morning. Nga nakatutok sa aton diri pagpangaraga. This time, i-check ta ang koneksyon naton kay K5 EJ Cordoba. May kantaran sa reklamo dira sa may Iloilo Fishing Port mga K5. K5 EJ para sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Live Report. Yes, K5 Aron, no. Mayong aga lang sa tanan naton ng mga tagpalamat. Kaya labi na diri K5 Aron sa Barangay Tan sa Baybay. K5 Aron. Regarding diri bala sa ating palabot sa ating reklamo sang barangay, mga opisyalis ng barangay Tan sa Baybay, natuhoy sa mga pulisiya bala sa sulod sa Fishing Port nga daw hindi na kuno insakto. Mayari kita diri kay K5 Aron mga barangay opisyal subong mga upod, labi na si Barangay Kagawad Mark Diasis ini siya kay K5 Aron isagid sa naka-experience siya sa sulod sa Fishing Port, may pisto ini siya sa sulod kay K5 Aron. K5 Aron ko po naton si Kagawad Mark Diasis. Kagawad live kita subong sa K5 News FM Iloilo ko po si K5 Aron Royal Lloyd po. Yes sir, good morning. Kagawad Mark Diasis, good morning Kap. Kagawad. Sir, good morning. Kagawad, ano ning reklamo ninyo dira nga mga opisyal sa barangay ining nahanungod sa Iloilo Fishing Port? Amo na sir ang ginagawa sa mga kataong do mataas bilang ilang sukot, tapos na magsulod ang may masalakyan, may entrance, tapos ang isa pagigyan nila reklamo nila
ang mga vendors, kung may madulaan, wala ko nung labot ang ila gwardya. Hindi sila ako nung sa mga kung may madula ang mga gamit. Why sila ako nung labot ang mga ila security. Hindi na ko nadala sila nga pagdumala sa fishing port. Okay. Dito kita na una, sir, sa reklamo, ining kamahal sang sukot. Ano ning ambot siningon sila nga kamahal sang sukot? Siguros na, sa magsulod ba lang ang mga salakyan. May dala mo salakyan, may entrance lang mo dadra sa gate. Okay. Pilang bayad ni? Hindi na subong ang mga tananda. Kada gamay nga pisto, dapat makuha agad business permit sa City Hall. Okay, voters permit. Ano, tapos? Hindi na pakaiwan, bagay nila tax. Okay. Tapos, sir? Kung ano, kung makakita nila ang abulasyon, subong plano naman sila pasudlo ng iya ka. Okay. Tapos, sir, ano itong mga requirements para sa, for example, kung vendors nga daan, ano ni requirements nga daan, sir, sang una, kung subong lang implementar? Subong pa na siguro, sir, sa una, wala pa man na. Okay. Asang una, sir, nga pamalakad, ano vendors ka, anong sitwasyon, sir, dira sa may fishing port? Wala pa na siya sa una, ginapabayad. Diya sa mga gina-obligar magkuha sa business permit. Yung magbayad, gid. Okay. Ang business permit, sir, no? Oo, iagid ka City Hall ng business permit. Okay. Tapos with regard sa entrance to, sir, pila to ang sukot sa ring mo? Sa entrance, sir? Oo. 15 bala, sir. Ang sakot sa motor do city. Okay, obligado, gid. Nga kada entrance mabayad ining mga customer magsulod pati ng vendors. Oo. Tapos muna dapat mabigyan sa mga ID. Iparos na mangumpra kay mo yang wagi ka balo sa layo kaya nga lugar, hindi ka na kumpra dira alang ulat sa sagwa. Okay, ang mga customer ginapahulat ginapa-require pa gid nila nga may ID. Kung mangumpra ka isda. Okay, ID, DN, sir, ano nga klase sang ID? Government ID? Fishing port ID? Fishing port ID lang na. Okay. So, bali dira mama-comply sa ila? Wag kaya kabaloy nga, muna ila na kimintar subong, hindi kaya ka pangumpray. Okay. So, bali amo ning gina-require gid sa kutob sa lain man yang requirements sa mga vendors, kag lain man yang requirements sa, sa customer, sir, sa dira sa may fishing port. Oo, sir, lain man. Okay, anong reaksyon sang ibanda sir nga mga customer nga first time lang nga magkadto dira magkaon kiti sa sunod sa fishing port ni kilala ni sikat niya nga may kalan-an bala sir pwede ka may, mga labas mga balaklon nga seafoods ngay paluto mo. Anong reaksyon sir sa mga customer? Malala, hindi sila sir kiti, hindi na sila kasunod sa fishing port para sila sa sagwa. Luya gibagan nila. Okay. May pilaning bayad sir magkuha sang ID nila ni? Wala pa ko idea agad sir sa sang pagbilada nila sa kusabong sa ID nila. Once nga wala agad hindi agad kasulod. Okay. So bali do bag-o nila ni sir nga pulisiya? Ang sa bagay sir, ang sa ID na nila, dugay na yung sa ID nila. Okay. Hindi nga kutob lang sa mga vendors o kung nag-obra sa sunod sa fishing port? Kagawad? Sir, ning ko ang mga ID ara na sang una pero para lang gid sa mga vendors dira kag sa naga-obra sa sulod. Yes, para lang gid sa mga taga-sulod dira. Mga pakyaw nga golobraman. Okay. Sa ila lang gina-issue lang gid ang ID. Sa ila lang na da. Okay. Kaya isabay ko na sir ang ginagawa dahil siya sa mga gabiliga ang basura nila. Nagbayad na sila sang kadako sa ila business permit sang para sa trash. Tapos ang gabi-gabi kinasukot bigla nila tang simentada. Okay. Sa mga sa mga basura pagid sang tagsa ka mga vendors? Oo, para na sa mga isdaan, sa kapihan. Kinasukot bigla bayad bigla nila sa siminta para may gakulit na nga basura. Okay. So wala mo gining husto nga
let's say abi polisiya ni abi nga amo gini manukot gabi-gabi or including na ni sa ginabayra nila nga sulod sa ilang nga ginasunod, gina-comply sir ka mga requirements. So kung separado pag iniya sir ang ining pagbayad nila dira. Amo na sir amo ginagaling ginagagramo sang iban nga ano da nga magbilga. Okay. Nga ako no ga collect sila sa 50 para sa basura, nga miginagda naman sila sa ila business permit para dira. Okay. Tapos sila gawin sang resibo nga para sa basura. Okay, so bali doon allegedly doon nagdoble ang bayad sa mga vendors dira sir. Oh, na amo gina sir. Okay. Sige. May sige, subong sir subong ano ni ang sa IDs ni sa mga customer sang ulan ni sir nag-take effect sir dira sa pagsulod sa fishing port. Siguro sir ay. Okay. Namayari naman ni notice sa ila halin before sila nga magpaiso sang ID di ni magkuha ni kabalo ning tanan. Ang makuha ko ID dira gina sa ilang kusina sir. Dira gina ma-process. Okay, so bali ining bag-o lang gid nga polisiya nila sir magpa-require sang ID sa kutob sa mga customer. Yes sir. Asa hindi sa mga customer sir wala gid diyan sa customer. Sa una, oo. Sa matulog gid sa mga pakyaw lang ag sa mga gibong price da. Okay. So bali isang una kung customer ka okay lang makasunod ka direktaya. Pero subong hindi ka nakadalagan why kay hindi nila pasublen niya. Okay. Sige. Sa bali sir ti kagawad ka dira sa may barangay Tansa Baybay City proper. Di ba bali dira man hamtang sir ang fishing port may ti ikaw naka ano ka man experience ka man sa sining daw ano ning mabat sa gan sir kay to ka angay sa sining polisiya sang fishing port sir. Ano gid sir budlagin sir ite pros na sa balagdan pa lang nila nagtama nakadoble nga daan nagwa sang business permit tama nakamangalo subong. Hindi ka man dali mayo lang kung why kami ginabaydan yung business permit okay lang makapanukot kita ni barato lang. Okay. Isubong layo na gidya. Okay, pero sa imo sir negosyante kada sa sulod kamusta ang imong nga negosyo to? Okay, maman subong sir kay damo man tao gyud nga no tingaling iba hindi tagid niya makuha nga ay maglikamo nga mahal. Wala mo sila kabalo sang amo ginapamaydan dira sa sulod sa fishing port. Kaya kung sa bagay sir kay ti inyo nagasunod ba nang kamo kung anong mandato abis ang gobyerno abis sir mo? Ayun sir. Sige sir may bayad may business permit namon. Okay. Bayad sa tax. May nabaydan bigyan mi naman dira sila sa sulod. Sige. Okay, kagawad Mark Diases, salamat kay tingwa nato na makuha ang nagadumala diri sa fishing port o if ever may yara sa isang spokesperson, kuha naton sir sang side, agud niya mapathag dila nga ining nahanungod sir sa kagawad sa imong reklamo. Yes sir, yes sir. Sige, kagawad, dating yugit, kay 5EJ. Yes, kagay Baron, no? So, nabatihan natin si Kagawad Mark Diases kung sa din siya, may pisto kita sulod kay Baron, naka-experience siya kitsang panibag-o subong nga polisiya dira sa Iloilo Fishing Port. Sige, kay 5EJ, kwaon mo da karon, interviewon mo da karon kung ara, ang natungdan nila kung sino pwede kuhaan sa statement kay 5EJ dira sa may Iloilo Fishing Port. Yes, kay Baron, tinghaan natin nga makuha ang side sang management sang Iloilo Fishing Port, ha? Nagikan diri sa barangay Tansa Baybay upod kay Katipay Makjo. Katipay Makjo iliniman si Katipay BG Cordua para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko pagkalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM live report. Mga kabyanan, nabatian naton ang reklamo ang dira sa may barangay Tansa Baybay City proper. Ano may nanggod sa polisiya no, sa Iloilo Fishing Port, mga kabyanan. No, so na i-check ta kwaon tanay ang statement no sa piyak ka kampo sa mga K5 naton. Para i-check naman ang mga posibilidad ng mga kabyanan no, ang ining Iloilo Fishing Port. May kabalo kita nga kilala man siya no, sa sunod ra ang mga manamit magluto. No, may mga labas talaga mga seafoods, mga ka-K5 daw ginadayo gid sa mga turista naton. No, tiyan mo nang mga posible lang ginalantaw naton.
Ang ginaparequire man lang nila posible no sa mga ID sa mga customer, di ba si nagalong man no ining taga Iloilo Fishing Port naton. Naman mo to nga maging kasa nga bebas operation sa sulod sa Iloilo Fishing Port. Mga ka-K5, no, ginalantaw nato nagadoble halong ang ining fishing port, ang mga personnel nila dira. No, kaya tika na mo sa mga bisita nga nagapangayaw. No, gina-check ning mga customer ni. No, hindi ba nga mga malain ginawa. No, hindi ba na drugista siguro, no, mga ka-K5. Okay, amo ning ginaparequire lang siguro no sa nga taga fishing port naton nga ining IDs sa mga kutob sa mga customer sa mga ka-K5 naton. Kay siyempre basta damo tawo anon man na sa mga security personnel nila dira no kun mga ka-K5 nali nga magginamo dira mga ka-K5 kun may ara sa mga drogista nga nagampang da. Ilang na sigurado lang kutob sa mga tawo nga nagasulod sa ilang nga pasilidad sa mga ka-K5 nato na. Para i-check tagit ang linya nila sa kuan ni K5 EJ Cordoba sa kung ano ang ilang eksplanasyon ang otri sa panaysayon sang ni Kagawa de Asis sa Barangay Tansa Baybay City proper mga ka-K5. Ka-K5 okay sa mga K5 naton sa ilo na makita dirido sa unang tanay ni K5 Lawrence ining balita ni nga nagluntad diri sa may Panwas ang Liganes ining pagwardya ginbuno patay sa kaugalingon yung mga gwardya no diri sa may Panwas ang Liganes sa mga K5 naton. Okay, na-plaster karon ni K5 EJ Cordoba ini kay K5 Lawrence Soliman ining koneksyon naton sa Liganes Municipal Police Station. Ginatamyotas ang good morning si Sergio ni Hakias. Good morning sir. Kay good morning. Morning sa kunutod nga si Cranbrook Canada Dani kay si Dine Hakias. God bless sa inyo kag sa asawa ni Danny Christine Season. Hakias salamat. Ginapulaw ko si Lola Komi bugtaw na simba kita. Okay kay Mama Erna Komi. Balyagin po ka si Lola Komi sa Manit Pasi. Thank you gid, ma'am. Okay, Johnny Hackes, okay, sa mga K5 naton. Baliog i-share kag react no sa aton nga live. Agud niya ma-inform ang aton iba niya makuturan no hanungod diri sa aton nga pagwaragwag. Diri sa ireklamo mo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ginatamyo-taman si mga kultura naton dira sa may Banwa sa Miagao no sa aton nga K3 FM mga ka-K5 no. Okay, sige do sa ko pa hepe si Police Captain Enrique Robles ang hepe dira sa Liganes Municipal Police Station lo sa ko pa sa kuno no tawagan sa tech naton para call ta lang karon mga ka-K5 no, ibalikan naton to K5 Lawrence atong reklamo partis duta to. Kung kamusta to sa mga K5 ta? I-check ta. No sige sa mga K5 naton, yung na-plaster ni K5 Lawrence ini koreksyon naton no. Sa reklamo ni sa isa ka PWD, ini ginaligar no. Basta mag-away sa basta duta ni Kristoryahan. Tapos damo kamutod. Ang ginasiling naton mga posibilidad ani mga kabyanan no kun may duta no kadamo ko magulutod no kay ibaligya ni milyon ang balor mga kabyanan ti hindi man ni karne no posible nga mga away-away mga partidahay kay di insakto may onsihanay.
Okay din agad mga ka-K5. Kay naabi mga tulad ng brano, antes kita mag-program, ginatawagan sa mga K5 Lawrence, ining tagreklamo, baway ginagasabat, away siya nagasabat, pwede kay naging tawagan daton, so da, si kambal niya, sige sir, ma-standby ko, tawag lang kamo, matutok kasi sa inyong programa, wala siya kasabat man, tingin gamit ng pag-call sa iya, amo ang company phone naton, dari siya may technician, tiwag kit sa kasabat, hungod ba na ni? O kung natabuan lang, baw patawara. Okay, sa pagka-K5 naton niya rin na sa linya, K5 Lawrence. Okay, nagkasignal si K5 Lawrence. Dari lagid daw kay gina-plaster dya ining koneksyon, sa mga ka-K5 naton. Okay, ari gina-plaster niya, ang ining reklamo sa isa ka pamunuyo dara sa may banwa sa Santa Barbara. Ining actually, sila lang ni mga kabanan, nga magutod ning ginareklamo niya. Ngati ko ginaligar iloy niya wala mapartihan sa minilyon ko nga parte sa pagbarigya sa duta ni. K5 Lawrence? Sige, gina-plaster tao kay sa mga K5. Yari na si ang tagreklamo naton halin dira sa may banwa sa Santa Barbara may hanugod sa sinigreklamo niya ginaligar nga wala ni man partihan sa gustong iloy niya sa pagbarigya sang ilang duta mga ka-K5. Sir, good morning. Hello sir, good morning. Hello, good morning sir. Sir, good morning. Si ka-K5 Aaron Rifoyo ni sa K5 News FM Iloilo sa reklamo mo sa K5. Ang ginaklamo ko lang sir, ang parang ginabaligyan yung baligyan ay mabugto ko, pero ang istuyas niya una, nagkanto din bayan sa balay, dinayo na kinanay, nabakla ng lupa naman, kaya tupad ng nataumana mo, ang tagiyang nagtaumana mo, tupad mo lang. Ikaw, sugot mo kami, sugot mo sa nanay ko. Kahon, ang rason sa mga mabugto ko nagbayad na yung sanda, why kami kamaanggi sa amon nga compound nga nagbayad na yung gali, why tigil ba maanggi. Okay, sa saan na sir? Sa saan da? Sa ito mga May siguro to, mga May. May, kadya nga tuig. Nga tuig, good. O, wala na ikaw ginpabalo. Bali pila ka mo ka magbugto, sir? Magbugto kami 11. 11, tapos sang May to, pagbarigya sang duta, pila to ka hektarya? Bali, mga 5,000 square meter man, mga hektar. Okay, half hectare. Pilang value yun ni sir? Bali, ginbakal sang buyer, ang mga 7.5 million. 7.5 million. Okay, so bali dapat ni tululungaon nyo ni sa magulutod. Di, gintungan na nila ni, bali ang tagiyabi sa lupa, sinanay sa tatay nag-aaral sa tutulo. Okay. Ang gwasin ginbaligya to, ginulag yung bakal, gintungan ni tatay nanay, gwalitag-convert ka nanda. Ang una ginbakal, ginpaigo sa side ni nanay. Okay. Bali 3.7 million. Ang nagwa man, why sinanay kapat ko ka ng 3.7, ang mga bugto ko dito nga marayo, amo nagbulang nagpasis ka. Ang nag-facilitate sa yung mga baligya-git, nga mabakalat giya. Sa da kapot ko, tawag gikatiraw nanay ko nga kapot ka 3.7 million nga bilik lupa na. Okay, sino ang nag-process nga nagkakapot sa kwarta that time, sir? Osmundo Omar Jr. Ano mo na sa sir? Magulang ko na siya. Amo gining pinaka subang niya Alibus Omar Alibusa. Subang ginin sa? Hindi na subang si Sinidon niya, ikatatlo sa bang bugto. Okay. Si Osmundo, ikasyam. Okay, dabali. Ikapulo ako. Okay, so bali, ining ginmensionar mga pangalan, sila gid ni ang nagka-process sa mga papeles kag sang transaksyon. Sila nagpa-process sila. Okay, ano natabo sir pagkatapos sini nga wala mabaton sa mga iloy ining kwarta? Suno sa ila, deposit nila sa ngalan nila. Kaya okay man sa ako, okay man na. Di kaya nga rason nila sa pagbaligyasin niya, ma-enjoy sa tigulang ang kwarta mo. Di subong ang tigulang, kanto ni sa ako sa payag. Isa ka panabako lang ni, galam mo lumamataya. Tulok sa layo, talog isip yati.
Amang pagka pa sila kung ano, ikaw. Kabalo ko na sila kung ano ang kabangdanan. Hindi na pagtayo ng kwartaya. Gusto yun man na ano. Okay, subong, sir, di na subong, sir, imong mga utod? Ang utod ko, nga babae, kasi nga babae nga ikadua tatlo, sa dika. Ang magula ko nga laki na nga siyos mundo, sundalo, na marines. Pero sunod sa kay nanay, nasubong siya nga daw mabalik. Okay. Pero sa trabaho. Okay, sa Buanga. Okay. Sir, halin sang May 24, tigin deposito sang imong mga magulang dito ang kwarta sa imong Iloy nga parte niya. Din sir, pero subong naglabay nga mga binulan subong Nobyembre 11, kita ay sir kamo ang nanay mo, ang mga utod mo. Kita ay sila Okay, na may nahatagin man sir nga nakita mo abe? Wala ako sa nakita. Sunod kay nanay, ang ginahatag sa Domingo ay sunod sa ila, Domingo, mahatag sila sa Ngamon dati. Subong nga Domingo? Itong ikaduwa nga tunga. Subong nga Domingo? Sa niligal yung Domingo, November 17. May ginhatag na? Ginahatag nila sa Dumangas. Okay. Kay nagkanto to sila, kay namanyaga siya sa mga Dumangas. Kay nagkanto ito mga utol. Kaya ma-claim siyang ila, kakiman mo. Okay. Kaya nagwa, si nanay, kay paperma nila, wala sa nawato niya kata nga sunod sa Patianay. Sunod sa ila. Okay. Ang mga utol po nakabaton. Okay. Tiga rin si nanay, wala siyang pati. Bali, 291 na ginapatihan nila sa Domingo. 200? Yung mga dula, mga 4M gidi. 291,000 kada sa mag-unsay ka mo sir ka magulutod. Tapos pila na si nanay, ka-12 ka nagtulunga. Yung dala nila si nanay. 200? 291 tanan. Sunod sa ila ha. Okay. So bali ikaduwa na nga parte ya sir? Ikaduwa na nga parte. Sa kay tatay na nga side mo. Okay. So bali ining ulihin nga parte sir si ikaduwa, kay sino nga parte naman? Kay tatay na, doon pa tayo sa tatay. Na muna gitulungan namon, yung paygoal lang sa mga bata. Okay. So bali all in all, pilang wala makuha sa imong nga Iloy? Mga punto talon, sa 3.7 kag sa 3,750,000 kagang 281 mga 4 million gid dapat makuha na nadula siya mga sobra 4 million. Okay. So baliti nakakontak, baliti nagatiner siya ng imong nga Iloy? Dire sa amon sa compound sa lupa sa trabaho. Okay, so baliti nakakomunikar ang imong nga mga utod ni sa imong nga Iloy kag sa inyo da? Ang mga utod ko dito ang mga ginareklamo ko ni kahapon, dire man nagakadto ang mga soldado nga nagakadto na di. Pero ginawlat-ulat ko nga mahatag siya sa kwarta kay nanay ko, wala man. Okay, bauti why bo kanang wala gyapon. Okay, actually na kanila sinisiya ka sir, kay ginareklamo ko ni sa Dika sa Kabiya sila sa barangay Pandak. Di nagkatubangay kami dito. Sinong sila, kung gusto mo makita, ay ako nagreklamo dito, ipakita lang ang bank account nila, ang ginipusan ng tao, kung ang bank account nabi, may history man sa withdrawal, makita man na da. Kung may buhin man wala ang gata, bisa may buhin na, upil lang da, kuhay ako sa reklamo, basta ipakita lang. Yes. Okay. Kung nabuhin na nila, ipatag, normal mo lang nga magreklamo ang mga bugto mo kung nabuhinan yung kwata, kung di nyo gamit. Basta patag nyo lang, normal na nga may mambal ang bugto nyo. Okay. So bali sir, actually, nakatubangay na kamo sa barangay, sa may barangay Pandak, kasi rin sakop, iding ilang nga balay, dara sa may Dika. Sa Dika. Okay. Di ang balay sa bugto ko mabayi. Dito. Okay, nakatubangay na kamo sir, anong iyang ekspedasyon, naka-explicar siya, why set nga ginhataway? Muna kuha na sa akon, antes ka magkuhan, gusto mo makita ang imo, ang ginapangita mo, ipakita na mo kanimo ang bank account niya, ginipituhan na mo, magagi ka sa abogado, ipagi mo sa legal. Ang gusto ko sir, impahagi ko sa barangay ko, basi sa barangay man lang. Mahusayan bala. Okay. Ti ara magli barangay Why ako sa tuwata nga igasto sa abogado kadya mo. Ti ara magli barangay level man ang gali sir kay ti ating reklamo mo ni sir. Kon totoosin, actually ti pinamilya man ani, masital ni sang barangay level. Kung bablatter mo ni sa pulis hindi kanay pagano kay ti under ni sa katarungan pang barangay. So dapat masital na sir ang dispute ni within barangay.
So tibali, nakabuya sir ang imong mag-utod ni nga abi nakahatag man sila kano kay nanay mo nga wala ka lang kakita. San Domingo naghatag guro sila 10,000. 10,000. Okay, tapos ang ibang ko tuman nanay ko kuna yung tawan nakakunaad. Itawan ako pool ang 11. Kuha nung 11 kuna 11 kag 100. Kung ko 11,100. Di ginisip sa akong bayaw, 10,000. Okay, 10,000. 10,000 lang nabato na. Dako ang pila pa kapilo ba. Pero sige lang sir. Oo. Mga ayo lang kami sir sang contact number if may ara ka sa imo mag-utod. Agod niya makuhaan sila namon sir sang statement. Pahayag man sir para baging patas man sa ila ang ato niya pagwaragwag sir. May ako number sa sige. Abuhay ko kabalo kung active pa na kay gin-block nila kami sa utol ko na sa Lika, gin-block nila kami dire sa cellphone. Okay. Sige sir, try lang sir isend sa aton. Active pa ni ano. Isend lang sir. Isend lang sir sa aton yung technician kay text ko lang sa imo sir. Text ko lang sa imo. Okay, manog kay why nagit kita tempo. Sir, Tony Huamar, sir salamat gid sa reklamo nga ginpadala mo diri sa K5 News FM Iloilo. Okay sir, salamat man na gin pamatian mo nga kunya reklamo man. Sige. K5 News. Sige, sir. K5 News FM Live Report. Nabatian naton mga kabanan si Sir Donny Huamar ang tagreklamo dira sa may barangay kon sa may Banwasang Santa Barbara pero ti maning budlay basta manggad nagrastoryahan mga kabanan. Basta propriedad gari baligya tamo magutod minilyon ang balor. Okay lang na tani kung tanan nga magulutod da. Wala da sang hudiyo. Pero kung may hudiyo gani, sakim sa kwarta, pero mo ng budlay mga kabanan, no? Ang kondento ang dohaloson nanto makairo, na wala sang kaalam bla, kaya take advantage ni. Ginaweaponize nila ang anong term insakto gamiton? Ginaweaponize nila ang noob sang isa katawo, agod nga makapangulantro. No, pero tiyan mo rin ng example naman sa based man sa mag-experience naton. Pero ti masakit ni para sa makuturan, no? Sa iba ning ati wayasing kaalam, nga daog-daog lang na simo-simo mga kabanan. No, budlay na. Kung kita may tiyempo kita nga magtuon sa mga pamatan-o naton, may tiyempo kita magtuon magbasa kiti tanan ara marang sa internet. Kung may cellphone ka, may Android cellphone ka, bukadon mo na si Google. Makatuon ka na, makabasa ka na. Maka-search ka na sa mga meaning, no? Mga K5, dato mo na basta, wala ka sang kaalam, ginasimo-simo ka lang, ginadaog-daog ka lang, dapat kid, no? May, bisang magkatod ka tapos, pero kabalo ka wala magbasa, mag-inchindi, kag siyempre, magpamangkot ka, sang mas may mataas sa imo, sang mas may expert bala, no? Sa related sa imo nga gusto mahibaluan, mga ka-K5. Mga ka-K5, no, ginakulang na kita sa tiyempo. Sunod naman kita makakita ay Domingo nga adlaw. Pila na lang kayo na adlaw. 31 dias na ka magpasko na. Kadasig na. No, 13-month free is waiving. Bonus is waiving. Pero in loving memories na lang na. Kumbaga, hambal siyang kilala ta. In loving memories na lang ang bonus. Sa mga kilala natin, yung mga BPO, wala no, mga call center agents, dati may mga abyan kita, iban gini nagalabot na ko, no? Ilang 13th-month pay, iban to, gani, buwan mo na nabatian, kita, ambal niya, $1,000, ito, sir, ang akon niya na baton, sir. Makon mo na, $1,000, grabe, sakripisyo mo ba, na pula-pulaw ka, agod niya makakater ka na sa mga cauldron mo, no? Pero tiba, gabi, no, dako ilang bonus, no, kay tila, budlay mo na, bilaw, bramo, puros pulaw, mga K5. Pero amo na, no? Lapit na ng Pasko. Sa mga K5 naton, bauti anong mga wish nyo, no? Sa mga K5 naton. Sige lang, no? Bantay kita sa mga K5 naton sa Pasko naton. Gabay pa nga mangin mabinuhangon, mabinunganon, malipayon kag may noswago ng aton yung pagsaulog dere sang Christmas kag New Year, no? Kaupo ng aton yung mga pamilya, mga ka-K5. Bisan nga white kwarta, importante opo dato niya pamilya, ano pa naman, no? Ang K5 ginakulapos sa kita sa oras ng sinyals na si K5 Lawrence, mas makigan kita, mga ka-K5, no? Sunod naman yung Domingo, magkakita kita, mga ka-K5. Halong kamo Good morning, magbanding kita subong adlaw sa aton nga pamilya,
mga ka-K5. Ini naman si ka-K5, Aaron Refollo, para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita.